gabi nga magpahayag ang tingog sa kaluwasan agud na ibantala ang mayong balita ni Kristo. So ang aton niya speaker subong nga magdala sa pulong si Brother Vic nga ano sinino lastar, no? So ihatag ko na ang microphone sa kay Brother Vic, no? So, thank you gid Brad Rom sa imo man presensya sa sining nga gabi. Sa liwat mayong gabi sa tanan nga naga-view sa Facebook Live. No, tuod una ining pahayag sang programa tingog sang kaluwasan. Sa tinutuyo nga sa diin mapahayag ang maayong ang tao. No, balaan naton nga madamo kita na batian, no? Nga mga pagtuluuhan nga sa diin maluwas daw ang tao paagi sa pagsulod sa relihiyon. No, maluwas daw ang tao paagi sa paghimo sang maayo nga balita. Maayo nga buhat rather, no? No, amoy na ang mga pagpalatihan nga sa diin masamin sa ila relihiyon makaangkon sang kaluwasan. Maghimo lang sa maayong buhat, no? Makaangkon sang kaluwasan. Kag magtuman lang sang kasuguan, no? Maangkon man ang kaluwasan. Pero sa sining nga gabi, hibaloon naton ang kamatuoran. Ang matuod-tuod kung paano maluwas ang tao. So ang ini nga pamangkot, sabton ini paagi sa pulong sang Dios. So ang verse nga aton pagatun-an sa sining nga gabi, gingkuha sa Book of John, no, chapter 3, verse 16. Mo ining korason sang Biblia, nga sa diin diri ginpahayag sang Dios ang iya paghigugma sa katawhan. So, diri sa Hiligaynon version, Juan kapitulo 3 bersikulo 16, nga nagisiling, kay ginhigugma sang Dios ang kalibutan sa bagay ginhatag niya ang iya bugtong nga anak. Agod ang bisan sino nga magtuo sa iya hindi mawala kundi may kabuhi nga wala sing katapusan. So mga muyuan na kita sang kaalam sa aton nga Dios. Let us pray. Amay nga langit nun, Diyos nga labing balaan, Ginoo sa sining nga gabi. Nagapalapit kami sa imo balaan nga presensya, O Dios. Nagapaubos amon kaugalingon, kag ginakilala namon nga kami makasasala. Salamat Ginoo sa sining opportunity nga sa diin mapahayag ang imo nga pulong. Mapahayag ang maayong balita nga sa diin amo ini ang imo panawagan nga ang tanan nga mga imo niluwas, ang tanan nga mga Kristohanon dapat magbuhat sa sini nga buluhaton. Ginoo, opdi kami tagai kaalam ang imo alagad sa sini nga gabi. Even ang mga nagaview sa sini nga tion nga ikaw Lord God ang hatag man sa ila sing pagintindi, paghangop sa imo nga pulong. Kag I hope nga ma-absorb man sa ila tagipusoon ang imo mensahe sa sini nga gabi. Opdi ang imo alagad sa pagpahayag sa imo pulong. Ini nga akong pangamuyo nga may pagpasalamat sa balaang ngalan ni Jesus. Amen. So liwat, no? Ang pamangkot sa sini nga gabi, paano maluwas ang tao. So, na-mention naton gaina, no, ang mga pamaagi, no, nga sa diin nabatian naton sa masami sa iban. Pero sa sini nga gabi, paagi sa pulong sang Dios,
tulido naton kag hibaluon naton ang kamatuoran. Paano maluwas ang tao? So ang Juan 3:16 amo ang nagsabat sa sininga pamagal. Nga hindi man naton makita sa balaan nga Biblia. Amo ni nga ang bisan sino nga magtuo sa iya makaangkon sang kaluwasan. Sigurado siya ang nag-antos dito sa Cross of Calvary, lamang ikaw, ako, kita tanan makaangkon sang kaluwasan. Amo ining dapat naton tuuhan, kag amo ining dapat naton ipabugal, kay kita tanan wala kita sang ipabugal sa atubangan sang Dios. Okay, ginhambal dira sa Isaiah chapter 64 verse 6 nga ang maayong buhat sang tawo trapo lang sa atubangan sang Dios. Di karon may mahambal pa dira nga maghimo lang sa maayong buhat, maluwas. Nga sa diin ang pulong sang Dios nagpahayag nga wala kita sing may ipabugal. Nga ang maayong buhat sang tawo sa atubangan sang Dios higko. Sa gihapon, trapo sa mata sang Dios. Kaya nga wala kita sang may mahimo nga luwason ang aton kaugalingon. Wala kita sang ikasarang. Kundi si Ginoong Hesus lang ang maghimo sina. Si Ginoong Hesus amo ang nagsalod, no? Nagsalod, nagbayad, nagantos tungod sa aton mga kasalanan. Supposedly kita dito ang ilansang sa krus. Kita dito ang magantos. Pero tungod sa gugma sang Dios, ang iya bugto nga anak amo ang nagbayad. Kaya mo ini ang makapaumpaw sa kaakig, no, sa aton nga Dios. Tungod sa mga paglapas kag mga sala sang tawo. Amoy ning si Ginoong Hesus amo ang nagbayad. Rason tani tanan kita nga mga tawo magtalikod kag magbiya na sa sala. Tungod ka isa lang si Kristo nagbayad, ka isa lang si Kristo napatay. Gani ang mensahe sa sining nga gabi, ang Dios nanawagan nga ang tanan nga tawo magbalik sa iya. Magtalikod sa sala, maghinulsol, magtuo kag magbaton kay Ginoong Hesus. Amo ini nga mga kamatuoran nga dapat naton tuuhan. No? Tuuhan sa aton kabuhi. Kay kung wala si Ginoong Hesus, wala kita sang kaluwasan. Tungod sa sala sang tawo na utod ang relasyon naton sa Dios. No. Wala na kita komunikasyon sa Dios. Okay, ginhambal dira sa Book of Isaiah, chapter 59 verse 2, nga ang aton sala amo ang nagsiparar no sa Dios. No, ang sala sang tawo amo ang nagsiparar. Rason nga ang Dios nagtalikod na sa aton kag hindi na magpamati sa aton nga pangamuyo. Gani paagi kay Kristo Jesus nagbalik na, no, ang maayo naton nga relasyon sa Dios. Siya ang nag-restore sang maayo nga relasyon naton sa Dios. Ang aton lang himuon establish naton ang relasyon naton sa Dios. Paano? Tuuhan kag batunon naton si Jesus bilang Dios naton kag manluluwas. Kay mismo gani ang jailer diri sa Book of Acts, no, chapter 16 verse 30 to 31.
Mismo diri ang jailer, no, nagpamangkot diri kay Paul, kay Silas. Namangkot siya kung anong akon himuon. No? Anong akon himuon agud maluwas ako. So hambal diri ni Paul kag ni Silas, magtuo ka kag Ginoong Hesus, kag maluwas ka kag ang imo panimalay. So utod abyan amo ini ang aton niya buhaton. Hindi na ta mga budlay patudo, agud maangkon ta ang kaluwasan. No, tuuhan lang naton si Ginoong Hesus. Pagtuo bala, nga sa diin, halin sa aton tagipusoon. Ginatuuhan naton ang ginhimo ni Kristo para sa aton. Siyang nag-antos, nagbayad sa aton mga sala, napatay, kag nabanhaw, tuuhan naton ini. Kag batunon naton si Kristo bilang aton Dios kag manluluwas. Amo lang ni kasimple utod abyan. Kay kun himuon naton ini, maangkon ta ang kaluwasan. Kag makaangkon kita sing relasyon sa aton nga Dios. Brother Vic, matuod, paano naton mapatod nga nagbalik ang aton relasyon sa Dios? Diri sa Juan 1:12, ang bisan sino nga nagbaton kang nagtuo sa iya, hatagan niya sang kinamatarong nga mangin anak sang Dios. So masaan lang kag maatag ini nga kamaturan nga kun batonon kag tuuhan ta si Kristo, mangin anak kita sang Dios. Siya mangin aton amay kag kita mangin iya anak. Rason nga sa sini nga paagi nagbalik ang aton maayo nga relasyon sa Dios. Simple lang ang aton buhaton. Tuuhan ta kag batunon ta si Ginoong Hesus nga aton Dios kag manluluwas. Kamatuoran ini nga dapat naton tuuhan kay mismo ang pulong sang Dios amo ang nagpahayag. Mismo si Ginoong Hesus amo ang nagpahayag rason nga magtuo kita sa sini nga kamatuoran. Utod abyan, gindihon ang ini nga programa sa katuyuan nga malambot ikaw. Sa katuyuan nga sa diin makabati ikaw sa sini nga kamatuoran. Nga ang kaluwasan gali, hindi gali iya maangkon paagi sa maayong buhat lang. No? Hindi gali. Tandaan naton utod kabyan, kung ang kaluwasan maangkon malang paagi sa maayong buhat, tani si Satanas naluwas man. Nga abisan si Satanas pwede maghimo sang maayo. Pwede man siya magbulig, pwede man siya maghimo sang kaayuhan. Bisan sino, bisan malaot, bisan makasala, pwede maghimo sang kaayuhan. Rason, hindi inaamo ang requirements ng Dios. Ang gusto sang Dios nga magtuo kita sa kay Kristo even hindi naton siya makita. Amo ini ang dapat naton dumdumon. No? Dapat naton i-realize ang ini nga kamatuoran. Tuod. Magtuo kita sa Dios nga hindi naton makita. Amo ining pagtuo. Bisan wala naton nakita ang Dios, pero nagtuo kita nga siya ara. Nagtuo siya nga subong kaupod naton sa pagtuon sa iyang pulong. Ikaw ara ka man dira sa imong panimalay, nagabiyo kang nagapamati. Kung ikaw nagatuo, nga ang Dios ara man siya sa imo tapad. Kay ang Dios naton ara sa bisan diin. Kay ang aton Dios, Almighty God, all-knowing God, kag He is anywhere, ara siya sa bisan diin. Amoy ning aton nga Dios, bulahan ang tawo, hambal ni Jesus, bulahan ang tawo nga nagatuo,
bisan wala nakakita sa iya. So kung ikaw nagtuo sa iya, you are blessed. Utod abyan. Sa sining nga gabi, hindi ini aksidente nga ikaw nagpamati. Kay gusto sang Ginoo lambuton gid ikaw. Nga sa diin mapabalo nga ang kaluwasan maangkon gali. No, paagi kay Kristo Jesus gid lang. Kay mismo si Kristo nagpahayag sa book of John chapter 14 verse 6. Hambal niya, ako ang dalan, ang kamatuoran kag ang kabuhi. Wala sing may makakadto sa amay kundi paagi sa akon. So hindi na ni mabali nga kamatuoran. Hindi na ni pwede ligwaton kag liwaton ang kamatuoran. Nga si Kristo mismo ang nag-declare. Nga hindi kita pwede makahimo sa aton nga pagtinguha. Lamang makapalapit kita sa Dios. Kundi paagi gid lamang kay Kristo Jesus. Paagi gid lang kay Kristo Jesus. Hambal mismo ni Kristo nga wala sing may makakadto sa amay kundi paagi sa iya. Hindi magduha-duha abyan. Nga batunon mo, kag tuuhan mo si Kristo bilang Dios mo kag maluluwas. Kag sa sini nga paagi, patod nga maangkon mo ang kaluwasan sang Dios. Patod nga magbalik ang maayong nga relasyon mo sa Dios tungod gin baton mo si Kristo bilang Dios kag maluluwas. Sa sina nga paagi, nangin amay mo ang Dios kag ikaw nangin anak sang Dios. Kag kita makapalapit na sa iya presensya sa tanan nga tion. Kag kung mag-abot man si Kristo utod abyan, tungod maayo na ang aton relasyon sa iya. Ginkilala mo siya nga amay, kag ikaw ginkilala man niya nga anak. Ikaw pagakuhaon niya kung si Kristo magbalik. Tungod naghambal si Kristo. Sa akon pagbalik, kuhaon ko kamo, agod kundiin ako, didto man kamo. So amo ini ang kamatuoran, kag amo ining paglaom nga dapat kita magkalipay. Sa tanan nga mga tumuloo, dapat magkalipay. Hindi kita magkataka sa pagbasa sa pulong sang Dios. Hindi kita magkataka sa pagpamati sa mensahe sang Dios paagi sa iyang mga alagad. Ano man ang imo kahimtangan, kung ikaw magpagamit sa Dios, hindi ini upang. Bisan pa ang inyo utod kay Kristo si Brother Vic. No? I am physically blind, but by the grace of God, I am spiritually sighted. Tungod, nahibaluan ko ang kamatuoran. Nga ang makaluwas gid lang gali sa akon, amo si Kristo Jesus. Ang kabuhi sang tawo, tama lang gid kalipot. No? Tama lang gid kalipot sang kabuhi sang tawo. Bisan anuhon pa naton nga sa diin, hindi ako gusto mapatay. Wala kita sang may mahimo tungod ang Dios amo ang nagakontrola sa aton kabuhi. Any moment, kuwaon sang Dios ang aton kabuhi. Wala kita sang mahimo. Tungod ang kabuhi nga ari sa aton, pribilehiyo gid lang. No, pribilehiyo lang ini, ginpahulam lang sang Dios sa aton. Gani hindi naton pagsayangon. No? You are blessed utod abyan kon ikaw ari sa sining nga gabi. Nga nakabati ikaw sa sining panawagan ni Kristo. No? Kay gusto niya nga hindi ikaw makadto sa impyerno. Sa subong pa lang, grabe ang init sang adlaw. No? Halos tanan nga tao gareklamo nga sobra ang kainit. No? Grabe na ang aton nga reklamo nga sobra kainit. Silak pa lang sa adlaw, halos hindi naton kaya. Ano pagidayhan ang kainit sa impyerno? Nga sa diin gindescribe sa Biblia nga hindi iya maagwanta ang kainiton kay bisan ano kaklase da nga salsalon tunawon, no, sa kalayo sa impyerno. Gani abyan,
kung batunon mo, kag batuuhan mo si Kristo Jesus, wala ikaw lugar sa impyerno. Tungod ikaw masakop sa paghari sang Dios. So kabay pa, nga hindi kita magdoduha sa sini nga kamatuoran. Kay amo ini ang patod, no, nga paagi nga maangkon mo ang kaluwasan kon batunon mo kag tuuhan mo si Kristo Jesus. Amo lang ini kasimple abyan. Kay kun hindi kita magtuo sa iya, ginhambal diri sa the same chapter, diri sa John chapter 3, verse 18. Ang bisan sino nga tawo nga nagtuo sa iya, hindi na pagsintensyahan nga silutan. So, pasalig ini sang Dios. No? Kung ikaw nagtuo sa iya, hindi na ikaw pagsilutan. Therefore, hindi na ikaw makakadto pa sa impyerno. Pero, ang bisan sino nga tawo nga hindi magtuo sa iya, nahukma na. Tungod nga wala siya nagtuo sa bugto nga anak sang Dios. So kung ang ini kamatuoran, no, hindi mo pagpatihan, maangkon mo ang silot. No, at the end of the day, maangkon mo ang silot. Kag dira ikaw magaantos sa tuman nga kainit, pag-antos nga wala sing katapusan. No, ang pulong sang Dios amo ang nagpahayag. Si Kristo mismo ang nagpahayag nga kung isikway mo siya, isikway ka man niya. Kag didto ikaw itagbong, no, sa linaw nga kalayo. Upod sa mga, no, sa mga angheles ang yawa, kasi din amo ini ang gipang laglag sang Dios upod sa iya. Nga tani ang impyerno, ginhimo ini para lang sa kay Satanas kag sa iya nga mga kasakupan. Pero ini mga tawo nga hindi man magtuo sa Dios, nagasikway man sa kamatuoran, no, makadtuman sa sining nga lugar, sa sining duog nga tani ginaman lang ini kay Satanas. Rason nagpangamatay si Kristo Jesus sa krus, agod tanan kita maluwas. Hindi gusto ang Dios, no, nga maimpyerno kita. Rason nga ginako ni Kristo tanan ang aton sala. Siya ang nagsalod sa silot sang Dios. Pero ara sa aton ang pagpili. Kung batunon ta si Kristo o kung isikway ta si Kristo. Dugang nga ginremind kita sa John 3:36. Ang bisan sino nga nagatuo sa anak sang Dios, hatagan niya sang kabuhi nga wala sing katapusan. Pero ang bisan sino nga wala nagatuo sa bugto nga anak sang Dios, hindi niya paghatagan sang kabuhi nga wala sing katapusan, kundi ang kaakig sang Dios magapabilin sa iya. So kabay pa nga ma-realize naton kag maka panghuna-huna kita sa aton kabuhi. No, kamusta ang akon kabuhi subong? No, himo ikaw sang desisyon samtang buhi pa ikaw. Kay ang balaan na kasulatan nagpahayag nga ang paghinulsol sa lugar sa mga patay wala na sing kapuslanan. No? Wala na'y pulos ang paghinulsol kung ikaw patay na. Gani, samtang buhi pa kita sining kalibutan, no? Maghinulsol kita sa ating mga sala. Mangayo kita patawad sa Dios. Brother Vic, hindi na guro ako patawaron sang Dios tungod malain na gid ako. No, madamo na gid ako sang nahimo ang kasalanan. Nga do hindi na gid ako yang mabaton sang Dios. Utod abyan ang aton Dios may gugmaon kag mululuyon. Bugana sa bugay ang aton nga Dios. Diri sa 1 John 1:9, no, ituad
sa Dios ang imo mga sala kay ang Dios masaligan sa pagpatawad, no, sa aton mga sala. No, kag tinluan niya ang tanan naton nga kalainan. Himuon niya ini tungod matarong siya nga Dios. No. Gani hindi kita magduduha sa pagpalapit sa iya. Abyan, it's about time nga magpalapit ka sa Ginoo. Paagi sa pagpangamuyo. Ituad mo sa iya tanan nimo nga kasalanan. Kaya ang Ginoo maluluyon. Handa ang Ginoo sa pagbaton sa imo as long as sincero kag matinud-anon ikaw sa pagpalapit sa iya. Kay mismo sa Book of Isaiah, chapter 1, verse 18, ang Ginoo nagsiling, nagapangagda ang Dios. Nagsiling ang Ginoo, dali, palapit sa akon. Kay husayon na to ni, bisan ano pakahigko sa imong mga sala, limpyuhan ko inaagon mangin matinlo kamo. Amo ina aton nga Dios. Patawaron ikaw, patawaron kita. Ihatag sang Dios ang pagpatawad kay ginhatag yagani ang iya bugto nga anak. Sa katuyuan nga maluwas ikaw, maluwas kita tanan. So kabay pa nga hindi kita magduha-duha sa sining offer sang Dios sa aton. Libre ini nga kaluwasan abyan. No, tuuhi kag batuna si Kristo sa imo tagipusoon. Kay kun himuon mo ini, ang balaan nga espiritu magapuyo sa imo. Kag amo ining magalid sa imo, magahatag kaalam dugang, agud mahangpan mo gid ang katuyuan sang Dios imo kabuhi. Agud maintindihan mo gid ang kamatuoran, no, nga ginpahayag sang balaan na kasulatan. So kabay pa nga ang ini nga pamangkot nasabat paagi sa pulong sang Dios. Paano maluwas ang tao? Paagi sa aton pagtuo kay Ginoong Hesus. Batunon ta siya bilang Dios kag maluluwas, kag maangko naton ang relasyon naton sa Dios bilang iya anak kag kita, iya anak kag siya aton amay. Kay ang kaluwasan na angko na naton tungod naghimo kita sang desisyon nga mo ang pagtuo kag pagbaton kag Kristo bilang Dios kag maluluwas. Maghinulsol ka sa imong mga sala, tuuhi si Kristo, batuna si Kristo, nyan maangkon mo ang kaluwasan kag ang promesa nga amo ang kabuhi nga wala sing katapusan. Let us pray. Labing kamahanan nga Dios, salamat gid sa siningation. Salamat sa imo mensahe. Salamat, Father God, sa libre nga kaluwasan nga gin-offer mo sa amon. I hope, Ginoo, sa mga kauturan namon nga nagamonitor sa sining nga gabi, kabay Ginoo agi sa imo nga pulong, kabay Lord God nga ang balang espiritu nagahikot sa kada isa sa amon, nga sa diin maghimo kami, o Dios, ang desisyon while kami may hangin pa nga ginahaklo sa amon. Buligi kami, Ginoo, nga magpaubos, mag-down sa amon bugal. Nga sa diin, ang ini nga kamatuoran, nagpabalo sa amon, nga wala gali kami sang ikasaram. Nga luwason amon kagalingon. Sala gali ang amon ginapatihan. Abi ko ang paghimo sang maayong buhat, maluwas ako. Abi ko ang pagsulod sa reliyon, maluwas ako. Abi ko, magtuman lang ko sa kasuguan, maluwas ako. Sala gali ini ang kamatuoran. Kaya ang kamatuoran gali, mismo ang pulong ni Kristo. Mismo ang pulong sang Dios, hindi ang istorya sang tao. Nga gatuuhan ko lang gali si Kristo, patunon ko bilang Diyos, kag akon manluluwas. Maangkon ko gali ang kaluwasan. Maangkon ko ang kabuhi nga wala sing katapusan. Ginoo, salamat gid nga nakabati ako sa sini nga programa tingog sang kaluwasan. Salamat, Ginoo, sa kaalam nga ginhatag mo sa imong alagad kasatanan nga
pamati, naga-view sa sining nga gabi. Buligi kami Ginoo sa amon pagkabuhi sa ning kalibutan while kami nagatuo na kag nagabaton sa imo. Luloy kami Ginoo nga magtuo kag magsalig sa imo pangako. Nga mag-surrender kami Ginoo sa amon sa kakabuhi dira sa imo. Agud maabot man ang time, Father God, nga kuhaon mo kami, preparado na kami o Dios sa pagsugata sa imo. Ginoo, salamat kabay ang imo balaan nga pangalan sininga gabi nadayaw kag nahimaya namon o Dios. Pakamayuha ang ini nga programa tingog sang kaluwasan. I hope nga padayon ikaw magagamit sa imo mga alagad. Ini nga amon pagampo sa balaan kagamhanang ngalan ni Jesucristo. Amen. So, madamugid nga salamat, Brother Vic, no? Sa pulong sa Ginoo, no? So, mabatian nyo kami ni Brother Vic sa taga-gabi kung ari lang kami din, no? So, kabay pa nga magapadayon gid kamo sa pag-view kag pagapamati, no? Kay para mabalaan gid naton kung ano kita ka-importante sa aton nga Ginoo. So madamogid nga salamat sa tanan nga ari di. Mayong gabi na lang sa tanan nga naga view.